ang pagtuon subong. Isa ini ka ministry sang Central Philippine Adventist College Church nga ginadala sa inyo kag amon ginapang kinaot mga kauturan nga kamo na bendisyonan kag na panalanginan kung sa Cebuano pa sa sining ministry sang Central Philippine Adventist College Church. Kag ini mga kauturan para gid sa aton mga Ilonggo speaking nga mga kauturan hindi lamang diri sa Negros kundi bisan sa Southern Mindanao kag sa bilog nga kalibutan. Kag hindi lamang sa mga Ilonggo ang mga Cebuano makakuha man makaintindi man gyapon makasabot man sila sini nga ministry. Kag salamat nga kamo sa gihapon nagapadayon sa pag sunod-sunod sini nga programa kag kabay pa nga hindi kamo malipat sa pagpalinton man pagpabaylo sa iban nga may-ari katulad sining klase sang programa nga ginadulong sa inyo kag gina-sponsor sang Central Philippine Adventist College Church. Kag karon nga semana mga kauturan dako nga pribileyo nga may partner ako, may kaupod ako in the person of Pastor Rafael Carado. Siya ang aton associate pastor diri sa Central Philippine Adventist College Church nga si si Pastor Francis Duroy amo ang church pastor. Kag si Pastor Carado mga kauturan hindi lamang siya associate pastor sa aton simbahan diri sa CPAC, isa man siya ka professor sa School of Theology kag grabe ni mga kauturan ang iya ginahandle kay mga Old Testament subjects katulad sang Daniel and Revelation kag liban pa mga kauturan nga mga higher nga mga subjects para sa atong mga estudyante nga nagakuluwa sang pagkapastor. Pastor, mayong adlaw sa imo. Ngayong adlaw man, Pastor, karga sa atong tanan nga mga tigpalamati sini nga programa, ako nagapadayon sa pag-imbitar sa inyo sa pag-subaybay sa aton nga programa. Kabay pa nga kamo maka-enjoy kag makatuon sa aton nga leksyon subong nga semana. Kag mga kauturan sa hindi pa kita mga muyo, hindi gid ko malipat sa pagmensionar sining atong mga kauturan nga membro sang Media Ministry Pastor diri sa Central Philippine Adventist College Church. Si Sir Elberey Tapaya, si Engineer Frederick Linatan, si Sir Ayan Banjula, kag aton mga student assistants nga nagabulig nga without these people, Pastor, hindi makapadayon. Grabe ning ilang mga sakripisyo. Gani mga kauturan, tell the world nga may ari kitang ministry nga pareho sini kag ako nagapati nga mabulahan gid kamo kag kami man diri sa CPAC nagakalipay man sa pagserbisyo sa inyo. Aton iduko ang aton mga ulo, mga muyo kita. Maluluyon kag langiton namon nga amay sa sini nga tion sa liwat nagapalapit kami sa imo. Amon naman pag-reviewon ang leksyon sa sini nga semana. Kabay pa Ginoo nga ang balaan nga espiritu magadihon kag kapot sa amon mga panghuna-huna kag mga panghuna sining amon mga kauturan nga nagapamati kag nagasunod sa sini nga programa. Pahang pa kami Ginoo sang leksyon sa sini nga semana agud to nga may madala kami sa among tagsa ka iglesia. May maamot kami kag ang tanan malipay nga nagatubo kami espirituhanon kada semana. Amen. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. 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 Pastor Carado, ang aton leksyon sa sining semana mga kauturan ang pastoral nga pangabay ni Pablo. Sa English, Paul's pastoral appeal. Kag aton ini matun-an diri kung ano ang pangabay ni Pablo sa mga taga-Galacia. Kaya ang aton leksyon is about Galacia sa karon nga trimestry. Sa hindi pa tama ko turan magkadto gidra, may isa ko ka punto. Kadamo Pastor Carado sa mga katawhan, mga Kristohanon nga matutom sila sa ilang mga grupo, sa ilang mga denominasyon tungod sa mga maayo nga mga leaders. Ti daw gina-idolize nila ang mga leaders, ti nagasunod-sunod sila. Pero ang kinalahi kag ang kinakanami sa aton nga mga Adventista Pastor kay bisan sino nga aton leaders
hindi kita ya sa leaders kundi sa kamaturan nga aton ginatunan. Andam gyapon ta magsunod. Magsunod. Andam ta sa mga sino man leaders, maayo man kung hindi, pero ako gapati nga wala sing malain nga leaders sa aton iglesia. But if in case may malain o kung maayo, ang aton mga kauturan niya matutom gyapon sa pag-alagad sa Ginoo. Gauli gyapon sila sa ilang mga kapulo, gasuportar gyapon sila sa ilang mga offering. Kung sino man day ang pangulo sa General Conference, it is because wala kita gasunod sa leaders, ang aton ginasunod ang kamaturan. Nga daw amuni ang sentro sang apilar sang pangabay ni Pablo. Nga hindi ako, hindi si Pablo, hindi kung sino man nga talpulano ang nagapangabay, pero ang kamaturan amo ang aton nga sundon. Yep. So si Pablo hindi lamang isa ka theologian kaysa nangligan naton nga mga gintun-an nga mga leksyon daw puro theology ang mga pagpaabot ni Pablo sa iyang mga katawhan sa Galacia, pero diri isa na naman ka pastoral no nga pagpaabot. So hindi lamang gali kita no sometimes kung sa kwan pa mabuhi sa theology. Pero kinanglan may ara man sa gulan tagid sang pastoral. Pastoral. Nga mga pamaagi sa aton iglesia. Amo na pastor diri sa aton nga Sunday sa Domingo naton nga leksyon. Aton makita diri ang tagipusoon ni Pablo. The heart of Paul. Kasing-kasing. Kasing-kasing ni Pablo. Nga sa iyang pagka-pastor, sa iyang pagka-ministro, ara gidya ang father-son relationship. Ikaw pastor, tatay ka man, may bata ka man, bahay kag lalaki, ako may ara man. Balaan to kung ano na ang aton nga sitwasyon. Kamo mga kauturan, may mga anak kamo, mabalaan nyo na kung ano ang inyo pagkabig, ang inyo pagpalangga, ang inyo pag-apilar, ang inyong relasyon sa inyong mga kabataan. Amo man ni si Pablo, nagasulat siya in the idea, in the perspective of being a father, a spiritual father sa mga taga-Galacia. Yes. Pastor, ano na siya nga mga punto dira ang iyang ginsulat? Tama ina pastor kay ang ginggamit niya nga pulong diri kung imutun-an no ang aton leksyon nagambal sa Griego. Jumay tapos ang kung in-translate na siya meaning entreat or beseech, pero ang literal niya gid sini is daw naga-beg ang isa ka ginabeg niya ang iya nga mga kauturan sa Galacia kag pinagi sina nga pulong dira na iya ma-express ang iyang pagpalangga nga ang iya nga paghangyo kinasing-kasing gid halin gid sa iya nga tagipusoon pareha sa isa ka tatay nga nagahangyo sa iya nga pakiluoy sa iya nga mga bata no kaya bisan ano ka tuntos ang iya nga mga kabataan bala kung bisan ano ka kalain sang batasan sa mga kabataan kung kaisa tungod kay tatay siya iya gid ini nga ginapabatsyag ang iyang pagigugma sa iya kabataan. Kanami sina nga punto mga kauturan nga ang aton kabataan bisan ano ka malain ano ka tudto still aton kabataan. Na amo ni ang nakita naton diri sa kay Pablo. That's why sa English nagasiling siya I beseech you. Kung sa Ilonggo pa gapakiluoy ko sa Kiluoy gid siya. wala ko gapersa. Ang aton kabataan pastor hindi ta mapersa mo. Labi na ko lagko na. Lagko na nga boxing unta nga subag unta hindi naton na madala. Ang aton lang gid is to appeal. Pangabay lang gid, pakiluoy lang gid nga mga kabataan isang gagmay pa kamo, ano kamo namon pagtatap, karong dagko na kamo, I hope nga hindi kamo magsipak, simang sa dalan nga among gintudlo sa inyo. And that is what Paul is trying to do. There is aton nga Sunday nga lesson. Nga ang bilang isa ka Kristohanon ang process sang Kristohanon gikumparar ini ni Pablo sa childbirth. Okay, ano ining medical significance sining childbirth pastor sa imo natun-an? Kabalo ta pastor nga ang pagdala sang nanay sa iyang fetus sa bata sa tiyan siyam kabulan. Pag it is not an easy process. You see. So ga-develop ang fetus. Ti si Pablo da mo mana. na gin-develop yagid ang ano ni ang
ang Galacia. Ang pagtubo, Ang pagtubo sa Kristohanon sa Kristohanon. Galacia. Oo, sa Galacia. It is not an overnight work. Yes, yes. Oo, hindi lang nakaisa kagabi na Kristohanon ang mga taga-Galacia. No, it took a process. Oo. Pagdayon, nagwa, sakit ang magpanganak na. Ako, pastor, ang ako nga misis, una gid namon nga firstborn namon. Sobra 24 ka oras nga gakamang-kamang sa kung kaisa sa ano ni sa may salog tungod sa kasakit. Tungod sa kasakit. Oo. Ti ako man ginawa man ako nga ulapuap sa iyang nga likod kang sa iyang nga tiyan. Kaysa medical pastor, I don't know to, I am correct, nga ang fetus na siya. Ginasuportar na sa mga ugat. Kaya mo nang nagasuportar sa 9 months nga pagdevelop sa bata. Pero during the childbirth, hours before nga magwa ang bata, gakatangkas na gakaukas na ang mga ugat, and that is painful, sakit kayo na. Na amo na nga ang tawag sa Ilonggo is pasakit. Nagapasakit. Ti sa tapos sina nga mahukas na tanan, ready na ang bata nga magwa, and then the child become independent. That's what Paul is trying to emphasize. Oo. Nga grabe ang pagpasakit ko sa inyo, grabe ang pag-suportar ko sa inyo. And karon kay nagwa na kamo, dra na kamo kay Kristo. I hope nga independent na kamo sa inyo nga mga bloten. Hindi na kamo dependent. Magsalig na lang sa inyo nga iloy, kundi isa na kamo ka pinasahi tuhay nga klase sang pagka personalidad dira kay Kristo. So ang pagkakristohanon hindi siya basta-basta nga process to. Yes. Mag-agi siya sa kasakit. Sakit. Kung kaisa damo ka i-sacrifice para lang gid kang magsunod kay Jesus Christ. Yes. Sometimes biyaan mo ang imo nga manggad. Oo. Kung kaisa biyaan mo ang imo pamilya. Yes. Kung kaisa biyaan mo ang imo nga para lang gid nga magsunod ka kay Jesus Christ. No. So it takes a process kaga ina nga process kung kaisa sakit. Kaga amo ina ang dapat hinumdumon siling ni Pablo. Hinumdumon sang isa ka Kristohanon nga sa dira nga ikaw nahimo nga isa ka Kristohanon, ang process hindi basta-basta. Amo na nga kabay pa aton hinumduman ang process amo inang process nga nagtabo sa imo, amo na ang magpalig-on sa imo nga pag-alagad nga sa panahon nga ikaw magaluya sa imo nga pag-alagad, amo ina ang imo hinumduman, no? Amo ina nga kada bata, pastor, may ara gid siya birthday. Nga ginahinumduman niya gid ang birthday, no? Tungod siguro para sa akon, gusto kung panahon kada birthday, gusto ko hinumdumon nga special kag ako gin pasakitan gid sa akon nga ginikanan kag mama especially para lang gid ako magawas sa sining kalibutan. Yes, kanami sila ang punto, pastor. Okay, kadto kita sa Monday mga kauturan, the challenge to become. Okay, ang isa kapag panawag kon mangin ano kita mga kauturan. So, ari diri pastor, ang punto diri nga makuha naton nga si Pablo nagsulat sa mga taga Tesalonica, nagsulat siya sa taga Corinto, taga Pilipos. Oo, pero ang sitwasyon sa Galacia daw pinasay iya. Oo. Ano ni pastor ang kapinasay sang Galacia? Nga iya ginakumpara dito sa mga taga Pilipos, mga kauturan, mga sumulunod, mga katawhan, mga Kristohanon sa Corinto kag sa iban pang lugar ikumparar sa Galacia. Okay, diri sa Galacia kapitulo 4 bersikulo 12 siling ni Pablo, ginapakiluoy ko sa inyo mga kauturan nga magmanginsubong kamo sa akon. No. Amo ini ang gusto ni Pablo nga manginsubong ang taga Galacia sa iya. No. Lain ang sitwasyon sa Galacia tungod kay hindi immorality ang issue dito, pero rather it's just like daw nalipatan nila ang pagtulunan nga gintudlo ni Pablo sa ila. Kag nakita nila sa kay Pablo. Oo, dati nakita nila kay Pablo. Yes. Amo na nga gin-remind sila ni Pablo, ginhangyo sila liwat ni Pablo nga kung pwede magparehas siling diri magmanginsubong kamo sa akon.
Pastor, mamangkot ko no, ang ginhangyo ni Pablo diri nga manginsubong sa iya, hindi manginsubong kay Jesucristo. Kristo. No, nga daw sa ka-confident gid kay Pablo nga gambal nga ako ang sundon nyo. Nga way siya nagambal nga sundon nyo si Yeah. Kristo. Ang punto, Pastor, ni Pablo is, do not follow what I am doing. What okay. I act. Okay. Yes. Paul was not saying, act like me. Nga hindi nyo ko sundon nga, kung anong ginahimo ko sundon nyo. Oo. Pero ang ginapunto ni Pablo, be what I am. Be what I am. Kung ang nangin ano ako, kag ano ako subong. Yes. Pastor, kanami isang punto diri. Nga si Pablo, sang una ya grabe ka makasasala. Grabe siya ka matinumanon sa kasuguan. Iya gani tuyo ang pamatyon niyang Kristohanon kay sa iya pangunauna nga ini mga Kristohanon mga kauturan, mga salot o kun upang sa komunidad. Kag sa pagka Hudiyo, kag ang pagka tuman sang Mesiyas nga mag-abot gani amuna ang iya tuyo nga patyon niya. Pero tungod sang nahimo ni Kristo sa iya, kinabuhi. That's why siling niya, what I am now, it is because of Christ. Tungod sang ginhimo ni Kristo sa akon. Not because of what I have done, nga naghimo ko sini, naghalad ko, nagsimba ko, nagamuni. Not because of that. But because of what Christ have done. That's why, siling ni Pablo, hindi nyo ko sunda kung anong ginahimo ko, but tun-in nyo, sundan nyo kung ano ako subong. Christ have changed me. Okay. So ang ginahambal ni Pablo nga ang being ko, being not my doing, no? My doing. Kay kung aton tun-an mga kauturan ang diferensya sang being kag ang doing, pwede naton masunod-sunod ang ginahimo sa isa ka tawo. Sa isa ka tawo. Pero hindi pwede naton masunod ang iya nga nahimo ni Kristo. Ang iya nga being, no? Kinanglan kung sundon naton iya nga being, hindi being kanang tawhanon nga being ang ginapaintindi ni Pablo diri kay ang si Pablo tao kag makasasala mo, no? Pero ang bag-o nga being ni Pablo nga maging being man sa mga taga Galacia, nga pwede man nila maging being, which is the grace of Jesus Christ nga amo ang nag-cover sang being ni Pablo. Amo na nga si Pablo confident gid siya, pastor, no? Kaga ang punto diri siguro nga ang mga leaders naton sa iglesia, aton nga mga elders, aton nga mga pastors, no? Kung maging confident man nga parehas kay Pablo, ano ayhan, pastor? So kanami ko nang aton mga leaders, mga kauturan, mga pastors, kami nga mga pastors, kamo nga mga tigulang sa iglesia, mga membro sa iglesia, naka-experience sang kabuhi dira kay Kristo. Yes. Amo na ang gina-emphasize ni Pablo. It is not because nga naghimo kita sang maayo, amo na. Oo. Hindi kundi kung ano ang nahimo ni Kristo para sa aton nga kinabuhi. Na kanami kun ang tanan naton nga membro, leaders naton sa iglesia, naka-experience sini sang na-experience ni Pablo. Kung ano ang paghimo sa iya pinagi sa dugo ni Kristo. Amen. So kadami nga punto, no? Then, kadto kita makauturan sa Tuesday, kag eventually sa aton nga Wednesday nga election. Pastor, I have become as you are. Sang kagapon, sang Monday, ang aton nga eleksyon, sundon nyo ano ni inang kung ano nangin ano ako. Karon niya sa aton nga Tuesday sa Martes, kung ano ako sang una. Ano ni Pastor, ang buot silingon ni Pablo nga, ako nangin parehas sa inyo sang una. So, daw makalibog, no? Kay siling ni Pablo, sundon nyo ako. Pero siling niya, sa una, parehas ako sa inyo. Parehas sa inyo. Okay. Ang aton nga leksyon, tudlo sa aton sa 1 Corinto kapitulo 9, versikulo 19 hangtod sa 23, no? Kung aton initun-an nga mga kapitulo, teksto, si Pablo diri naghambal nga sa una naging parehas siya sa mga taga Hudiyo, mga Hudiyo. Naging Hudiyo siya, Yes. kag naging Hintil man siya. Kag sa
Kaso sa mga taga-Galasya, ang mga taga-Galasya hintil. Hintil. Mayroon man mga Hudiyo, Nga hindi. pero kalabanan guro mga hintil kid. So ang ginasulatan ni Pablo diri ating mga hintil. Siling ni Pablo sa una naging hintil man ako, no? Ko nagparehas man ako sa inyo nga wala sing mga kasuguan. So ini pastor nagapaintindi sang pulong contextualization, no? Yes. Pakig-upod, Pakig-upod. pakig-angay, Pakig-angay. halubilo, halubilo. pakig-ugyon, Ugyon. no? Kung sinuman ang imo nga ginawalihan, sinuman ang imo nga gusto nga dalon sa grasya ni Jesus Christ, kinanglan imo ini pakighiugyonan. Amo ini ang ginhimo ni Pakig-upod-upuran. pakig-upod-upuda. Amo ni ginhimo ni Pablo, paghambal niya nga naging parehas siya sa mga hintil. Yeah. Mayroon ka bala mga Yeah. example sini pastor Yeah. para mansinyan Actually, gid? mga kauturan, siling ni Pablo, ako nagahimo sang ginahimo sang Hudiyo. Yes, okay. Oh, gahimo man ko sang ginahimo sang Mga mga hintil. hintil. Kay in reality, pastor, si Pablo have dual citizenship. Hudiyo siya, Hudiyo siya. kag may Roman citizenship man siya. Na, ang Roma is hintil, ang Hudiyo is Hudiyo. That's why siling ni Pablo, act like a Roman when you are in Rome. Act like a Jew when you are in Jerusalem. Ang munang punto niya. Pero without compromising the gospel. The gospel. So, amo na ang contextualization sa okay. English nga ginatawag. Ang paghalubilo sa Cebuano, ang pag-upod-upod, simpon-simpon sa mga katawhan kung sino ang imo target, sino mong iupdan. Pero mga kauturan, ang contextualization, pastor, nga hindi ni mahapos biya nga klase sang Correct. hindi gini Hindi mahapos, sayon, no? hindi sayon kung sa Cebuano pa nga klase sang Hindi hapos. buluhaton sa mga Kristohanon. Pero paano naton sila makuha kung hindi kita magadto sa ila? Oo. Kay kung maghulat lang kita, nobody will come. That's why we have to go out. Kaya ang sugo sang Ginoo, go, preach and teach and baptize. So we have to go. So kung diin sila kadto naton. Pero mga kauturan, hindi tungod nga magkadto kita para ulitang karon sa isa ka barangay, may mga parinti kato, may kilala kato, ti piyesta, di makadto kato. Makadto kato, not necessarily nga mamiesta. Pwede ka magupod kaon sa ila, pero hindi kaya magupod bulang sa ila. Iti ang piyesta may bulang ginaya. Ang piyesta may baili-baili ginaya. So hindi ka mamaili upod man sa ila dito. At least nagkadto ka dito para lang makighalubilo, makigistorya sa imo mga target, sa imo parinti, sa imo mga amigo nan. And then ipakita naton ang aton pagka-iba, pagka-pinasahi nga we had been changed by the blood of Christ. In that way, wala kasing na-compromise. Wala ka na-compromise. Basta kayo wala kasing makompromise nga kamatuoran or gospel nga ara sa Biblia. Yeah. Pero hindi na sayon, pastor, no? Hindi Sa samtang ginahambal sa okay, aton. parang pastor, ang aton nga sample is piyesta sa Yes, barangay. yes. Ti kung kay saya ara gid ang litson niya Saut-saut. ako gina saut-saut nga na. So it is not easy. Inom-inom. Inom-inom. Labi na kung parinti mo. Parinti mo. Ari may Coca-Cola diho, may beer diho. Oo. Nan. That it is not easy. But at least in a nice way, we can please them kag aton sila. Pero not compromising the truth. So, amo na ang punto ni Pablo. Okay. So, ari gina-emphasize ni Pablo sa mga taga Galacia nga kung gin-ano niya ba kung aton i-connect sa nang ligad naton nga mga inadlaw, gin-ano niya pag sacrifice ang sarili niya bala nga bisan tuod daw hindi siya comfortable, no, pero gin-allow na niya para lang gid nga ma-share niya ang gospel sa mga katawhan sang taga Galacia. Yes. Kanami, Pastor. I hope mga kauturan nakuha niyong punto sa aton nga Tuesday. Kadto kita, Pastor, sa Wednesday, sa Miyerkules. Then and now, ang sadto kag karon. Mga kauturan, ang punto ni Pablo diri nga daw natingala siya nga sang una amo kamo ni nga karon nagliwat na kamo. Kay mga kauturan aton natunan sa aton election nga in reality kung aton gid usisaon wala gali plano si Pablo kadto sa Galacia. Pero ti alagyan ang Galacia. Daw niya gid tuyo. Wala iya gintuyo.
Pero tungod kay dito sa Galacia nagmasakit siya. Kag atong leksyon nagsiling gani nga daw nagkuan siya sa malaria siya. So being malaria nga atake ka sa malaria is not easy. Oo. Hindi na karon damo hindi na damo subong pero sa una grabe gina ang masakit siya kag damo nagkalamatay sina. Ti si Pablo is half tigumatayon kag kuan tigin tatap siya sa mga taga Galacia. Kag daw ginbaton siya nga daw anghel. Hindi lang siya kundi ang iyaman mensahe. Oo. Na ti amo na nga grabe ang iya nga emphasize sina nga sa una grabe ang pagtatap niya sa Pastor Yes. Amo na sa una na sa una niya nga kadto grabe gid ang pag-abi-abi sa iya, ang pagdawat sa iya labi na gid sa mensahe sa nga ginadala niya. Pero siling sa atong leksyon, daw nagakatingalan na si Pablo kay daw nagliwat na ang taga Galacia. Sa ano ay nga aspekto no nga nagliwat ang ilang pagtatap kay Pablo. Tungod siguro kay nakighugyon na naman sila sa kalibutan. No? Nalipatan nila ang pakighugyon. No? Amo ni kung kaisa bala magwali ka bala sa isa ka lugar, Pastor. Pagkadto mo nami-nami ang inyo nga relasyon, amo na pagbalik mo matingala ka nga hindi naman to kakilala sa akon kay nga ano man mahuya na sila. Siguro mahuya na sila kay tilain na naman ang ilang game pakighiugyonan, no? Pastor, may ako ni retired na ko, yes, Pastor. Damo ka experience na. Mabalaan mo gid, Pastor. Yang ang mga tao sa unang matutom. Nga nag-alagad sa Ginoo kay kanami isang relasyon. Pero pag bisita mo sa pila ka mga tinuig, daw hindi na magsapak sa inyo. Dira ko na mabalaan nga something is wrong spiritual. Okay. Either may kabit na siya, either way na siya nagasimba. May bisyon na siya. Balik sa bisyon. That's why daw hindi na siya magsapak sa inyo. And this is what happened to Paul. May balaan ni Pablo nga daw may ano na, nga daw nagliwat na. Kaya nagbalik naman sila, nag-require naman sila sa mga circumcision. Nagbalik naman sila sa mga halad-halad. Nga amo ang pamaagi nila for them to be saved. Nga amo man na sang una. Pero sang pag-abot ni Pablo, sang primerong abot ni Pablo, di gladly accepted sang mensahe ni Pablo nga dira kay Kristo, wala na sang mga mabugat nga mga it is Christ, everything is Christ. So they accepted. So daw amo ni Pastor ang nahitabo sa ini nga panahon. Kag kung ako atong tanawon, may rason nga si Pablo ma-discourage na unta, no? May rason nga hindi niya na unta pagsapakon ang mga taga Galacia tungod sini, pero siling sa atong leksyon nga nakit-an ini ni Pablo nga kahigayunan daw isa ini ka pagsulay o pagtilaw sa iya nga pagka-misyonaryo. Pero iya ini gingamit nga kahigayunan nga iya gyapon mapabatsyag ang grasya ni Kristo sa mga taga Galacia. Okay. Gani amo na gani Pastor ang siling ya nga ano bala ang sickness, ang balatian, ang pagkapigado, persecution, poverty or natural disasters. Amo bala na ang nakapaliwat sa inyo? No, I hope siling Pablo kabay pa nga hindi amo ni ang nakaliwat sa inyo batasan sa inyong kinaiya sa pag-alagad dira sa Ginoo. Yes, so, kadto kita Pastor sa last naton nga punto. Okay, Pastor. Ang Thursday, speaking the truth. Siling ni Pablo sa may Galacia 4 versikulo 16, ano bala? Ako bala nahimo ninyo nga kaaway tungod sa kamaturan? Tungod sa kamaturan bala daw hindi na kamo magsapak sa ako. Kasugid lang ko sa matuod. Sa matuod nga ginasugiran ko lang kamo sang matuod. Kag ti siling niya matuod man gina nga ang kamaturan hurting. Sakit. It hurts, sakit. Yeah. Amo na mga kauturan bisan sa aton subong maghambal kita sa pagwali naton Pastor sa simbahan. Maghambal kita sa mga kauturan damo sa nagayambi kay sa maigo sila sang kamaturan, it's hurting. So daw amo man ning experience ni Pablo Pastor. So pero amo na nga hindi parehas kay Pablo, hindi ini amo ang pugong sa aton no sa pagpadayon sa pagbuhat sang aton nga pastoral care no aton leksyon na pastoral nga pagpangabay ni Pablo. Amo ini hindi lalim ang trabaho man sang isa ka pastor. Actually Pastor hindi lang
pastor sa profession, no? Ang Yeah. pastor nga ginambal ni Pablo diri. Mga tigulang sa iglesia, mga tatay sa panimalay, Panimalay. sa komunidad, okay. At tanan kita mahimo nga mga pastor. Kag kung kaisa hindi siya sayon, no? Ang bisan kung kaisa hindi hapos, kung kaisa kamatuoran malang unta ang aton nga ginhambal, seryoso kita pero kita pa ang malain, kung kaisa. Kita pa No? minsan lain. So, mo ini ang punto diri sa Huwebes, pastor. Yeah. Kag ang isa di, pastor, ka punto pagid, last naton nga punto, before we wind up. Nga, siling ni Pablo, nga magbalik pa kamo, mag-require, siling sa mga hintil nga hindi kamo pwede magkristohanon ng mga Hudiyo gini. He is addressing also to the Jews nga ara sa Galacia nga ang inyo require pang circumcision. Nga wala na siya. Kag amo na ang pamaagi nga kita na dira sa kay Kristo. Okay? So pastor daw Lampas that na is ta sa- the point. Kag daw lampas na ta sa aton Wag nga yeah. oras. Do kanam, isa nga atong tani nga yambal. Mga kauturan kabay pa nga inyo na hangpan kag kung wala gid man namon and we are sure nga wala gid namon tanan mahambal ang buot sunan naton diri sa atong eleksyon sa nga semana. Pero at least nahatag naton pastor ang mga major kag mga importante nga mga punto nga pinagi sini pastor. At least ang aton mga kauturan may mabalo na sila sa iglesia sa panahon sang Sabado nga mag-discuss sila. Nga hindi lang sila magpungko pastor kundi at least maka-contribute sila. Oh, kag kun sila mga teachers sa Sabbath school at least nadugangan ang ilang mga punto. Gani mga kauturan kabay pa ang Dios magapakamayo sa inyo. Ako si Pastor Tomado, si Pastor Carado ang akon pod, ang aton associate pastor diri sa Central Philippine Adventist College. Aton mga kauturan itakpan ini nga pagtuon aton pangabayon si Pastor Carado sa pagpangamuyo. Magaduko kita sa atong mga ulo. Langit nun kagamhanan namon nga Dios. Kami nagapasalamat Ginoo. Una sa tanan, ikaw ang amon magbalantay kag ang pastor nga wala nagakataka sa amon. Kami nagaampo sa imo nga unta kami baton man sang maturity nga parehas kay Pablo. Yes. Nga kami makahimo man sang amon nga mga pastoral nga buluhaton sa amon tagsa ka mga panimalay, membro sa komunidad, kag bisan sa sulod sa amon iglesia. Yes. Kabay pa Ginoo nga sa tanan nga mga pagtilaw o kung kalisod nga amon magian sa amon nga mga pagbuhat bilang isa ka misyonaryo. Ikaw maging kaupod namon kag kabay pa nga madamo pa nga mga katawhan ang magpartisipar sa pagpreparar sa mga katawhan sa sining kalibutan, andam sa pagpakigpugyon sa kalibutan para lang madaog ang mga katawhan dira sa imong tiilan. Kag kami nga tanan mangimong andam kag hingpit samtang kami nagapaabot sa imong kaduwang pagbalik. Salamat sa siningay gayon nga kami makatuon sa imong leksyon. Sa ngalan ni Jesus amon manuluwas. Amen.